Igapatuman na sa masunod nga tuig ang random drug testing sa mga job hire sa Iloilo City sandig sa Memorandum Order 282. Inikasnod sa pagkadakop sa isa ka job hire sa ginpatigayon nga drug bypass operation kahapon nga adlaw si East Baluarte, Molo. Magluwas sa job hire ipaidaluma sa drug testing ang mga empleyado sa Iloilo City Hall. Samtang tinutuyo sang alkalde sa pagpatigayon sang random drug testing ang mapasiguro ang kredibilidad sa mga empleyado sang City Hall kag wala sang kaangtanan sa anuman nga ilegal nga droga. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.